Sa Barangay Bata sa Bacolod, aga pagin pang isa-isa sa mga opisyal sa barangay kadtuan ang mga baligyaan kag mga tiyangge sa igad sang dalan. Ginpahanumdum sila nga wala sang pwede may maglaksam sa dalan. Ang ini nga manugbaligya nagpromisa nga kaksun ang ialamesa. May magkita di ka tao kita ako na. Pinawanan mo lang, Nay? Okay ah. Ang ini nga tiyangge nag-isol na para hindi maglaksam sa gutter o galing. Ang ila atop naglapaw naman. Ganigin pangabay sila nga kaksun na lang ang nagalapaw nga atop. Last na siguro, mga ambal, malaki na kapit, lamisa, nalulagin pahukas ko. Mabutang na sila gutter, basas na ko. Madalas sa, no? Ang ini nga nagaparking nga tricycle sa igad sang dalan ginpakuha sa tag-iya. Balikan na na yan! Dito na yung pusto. Ay, gano'n man eh. Dito yung sidewalk na yan. Ay, butang tayo maalit ko eh, bike lane. Yeah, sidewalk, ay bike lane lang ginagawa. Dito na. Pati ang paradahan sa tricycle ginpaisol man. I-arrange mo na nga daan para namin tanong. Ginpatawag ang mga driver sa sining nga mga truck kag liwat na ginpahanumdum nga hindi pwede magparking sa igad sang dalan. Suno kay punong barangay ang Ilito Abaring, nahawanan na nila sadto ang mga establishmento sa highway pero nagbinalik liwat. Sila ang ginwarningan kay inasang aga kag kung nagbalik naman liwat, i-refer na sila sa City Legal Office. So yun nanay, ang ginpangguba namon nga nagbalik. Balikan Kaya daw may rason lagi kami nga naguba ka na, balik ka pa. So kag makita sang tanan nga sang tawo nga nagarabay lang, ang ginaguba gid sa barangay. Yung iba niya ma-follow man na kung daw hindi isa mag-resist bla. Mabuluntaryo man na sila, pero kung daw may resistance di maayo ta bulig ko hindi ta kasarang. Sa city na kap noon, Sa city legal na tama kuan. Sa Barangay Banago naman, ang inigabahin sang dalan ang santuan ay ginatindugan sa mga baligyaan diri sa may talipapa sa Puno Banago. Kaina, naghawas na ang mga baligyaan sa dalan. Isa sa mga apektado ang manugbaligya nga si Freddy Banyas. Nagmato-mato na lang siya ang paguba sang iya nga baligyaan. Sunod sa iya, magasaylo na lang siya sang pwesto kay nahangpan niya kung nga ginapahalin sila diri. Di ano na lang plano mo sa bang? Di ato to sa sulod. Nira ka to pisto man to. Ito, sulod. May pistuhan man. Oo. Pero mayo man kay pwede mo niya magamit paliwat. Ah, hindi na. May tapangko na to. At igubuan mo na lang. Kubo na lang. Tapos lalo pa ni mga kahoy. Tapos lang pa ni. Ang Bata kag Banago ang pila lamang sa mga dalagko nga barangay sa Bacolod nga may malapad nga area nga dapat hawanan, ilabi na sa higad sang dalan. Nasugura na sadto ang clearing operations. Liwat ini nga pagapadayonon sumugod-subong nga adlaw. Gintagaan sang DILG sa tag 60 dias ang mga barangay para hawanan ang mga illegal structure sa tagsa ka mga barangay. Ang hindi makakomply, mahimo pasakaan sang kaso sang DILG.